Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Tarmay sa Action Night Patrol magasunod sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbulita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na ang orasan sa inyo sining mga rilo Action Radio Philippine Standard Time las 9:51 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga namon sinimatag panamati karon nga adlaw Miyerkules petsa 25 or petsa 24 palanggalian. Nagabansi ka Miyerkules karong adlaw petsa 24 sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. 31 dias na lang ang nabilin kag magabot na ang adlaw sa Paskwa. May nabilin pa kita baling 38 dias magabulag na sa ato ng tuig 2021 kag ato naman abi-abihon ang pagsulod sang bagong tuig sa 2022. Miyerkules naman ang edisyon sa inyo siring nga palatuntunan si Randa liwat naman aton nga mangin kamuylog ang bilog naman nga puwersa sang aton news team aton siring nga makorespondent sa liwat naman nila siring nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sini kapolisan Central, Southern kag Northern Negros dala na ang napulo ka mga police station dinhi sa Metro Bacolod. Mangin kabuylog man sa aton sini nga pagpangalagad karon nga gabi
Mata kag durungan oras sa kagabihon. Aton sila nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kaya na panagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod, liwat naman naton nga bantayan, kag himulsuhan, amat-amat na nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is, pang Miyerkules ka edisyon, builog nato ng puwersa, Aksyon Ederaboso. Back to back sa aton nga piloto, aksyon Papang o kung aksyon ninyo Bugina, Papang unlib pa. Ang pagbantay man natin sa mga updates sa balita national, international, breaking news, flash report, update sa COVID-19. Kinatutukan rin na ni aksyon ang Defensor. Opda magkita sa aton siling mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM by Keen. Dito naman sa transmitter control tower, Barangay Tarok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo siniragan, ang news ni Angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isak oras, 6 ka minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Una ka bahay sa ato sa kapapalagad, ginagdulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bayo. Antes ko malipat, basi mamultahan ko ni ang akon nga suoy nga biyanbla. Mga sulusubra naman 2 ka tuig nga waay kami makakit anay sini. May gabi dira sa kay Nong Rodi Laman dira sa Manila, no? Rodi Laman and family dira sa Manila. Dugay gi kami way kita nice ni. Get well soon lang ka kay Nong Rodi Laman, kag God bless sa bilog yagid nga pamilya. Ginatamyaw taman dira si Miss Salve de la Torre, who are listening right now dira sa Manila. May gabi dira kay Miss Salve de la Torre. Again, happy listening sa kay Nong Rodi Laman and family dira sa Manila. Sa bilog nga mga Laman family sa Manila, God bless. Kag get well soon. Sabay pa nga madasig ang recovery ni Nong Rodi Laman. Kaluyan mayong lawas next year. Basi makabalik naman di siya ka makabulo bakasyon sa siyudad sang Bacolod. Ayos Nong. May nakutang ng Rodi Laman ikaw naman ang may utang sa akon. Ang panahon hindi tayo mapakta, no? Hindi lang gabi nagtupa naman ang ulan, hindi man siya balubaskog. Lapta-lapta nga pag-ulan sa Bacolod. Ang pinaka-latest nga COVID-19 natin sa Bacolod, gamay ng gidlang 18 ang pinaka-ulihi. Base sa datos sa Department of Health, no? Ang bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Bacolod, subong adlaw naglabot na lang sa 18. At least pasalamat pasalamat nga nagagamay ang aton nga mga cases COVID diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Okay? Ipaman ko dagalita miyaw si Manang Norly, no? Norly Laman. Kag sa kay Inday Gabi. Dalaga na kuno si Inday Gabi, no? Pagda sa are pa di sinong Rodi, bata pa, gamay pa, subong dalaga na. Kagwapa pa. Ay, Perty.
No, Sinday Gabi. Kaga si Manang Norly Laman. Ga-monitor man sa ato, no? Ayos. Bao si Dax Sombito, ho? Ga-monitor man sa aton, no? Dax Sombito. Mustas Toto Glenn. Si Madam Gloria Sombito. Sa mga Dislati family da, mayong gabi gidira, kagmayo lang nga pagpaurok-urok, pamati sa Action Night Patrol Program. Sige, arangkada na kita. Standby na sa mga report sa atong sining nga mga patrol unit reporters outside Metro Bacolod. Unahon ta na si Action na Eden Aboso sa paglibot-libot ya karon gabi. Miyerkules kidisyon, kamustahon taliwat ang sitwasyon sang Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action de Laboso sa report, observation report sa patrol. Action and then, may gabi, please come in. Good evening, Actionary. Kagsa ka na naton, ngawag action. Merry Christmas. Lapit na lang. Ari nagidya sa bulan sang Disyembre. 31 dias na lang, Pasko na, 38 days, New Year na. Gasako na ang iban kung ano ang ila irigalo nga pasok sa budget. Correct. Kay kabalo ka, Action Eric, ang Pinoy, bisan ano kapigado, Oo. mangita, bigla pa maagi, paano Oo. makahatag regalo. Gani, no? Bisan ginagmay lang na iya, it's the thought that counts. Ang iban, bisan ano kapigado, gusto maghatag regalo, ang iban, kabalo na gid sila nga pigado, mangayo regalo. Gani man. Pero si, kunwari, hindi si Manong Rudy Laman sa Bacolod, kasi Boss Manila sa, magapanghatag to yung regalo yung mag-December. Ate, kabalo na sa mga lapit na naman December, basta makapuli siya. Oo, basi kung magbalik kondisyon sa mabuli sa kuno. Good. Amo na yan kay lain gid akong imo siniupod sa Christmas. Mga kwan gid mga pamilya, suod ka abyan. Correct. Kag mga childhood friends na kaya okay na ako no bisan kwan lang, bisan ano lang ang handa sa lamisa. Pero upod ang pamilya maginarihi dira kag kalimtan ang problema, ayos na. Correct. Ang Pasko. No? Pero ang Eric, sugod sang ginidog alas 11, wala nga aton sining curfew. Oo. Do nag-extend man ang activity sa aton sa midaan ng mga establishment, mga kalanaan, mga ilimnante, kwan, adjust man ang sulit sang tawo. Kasi haman nila, ating subong alas 10 pa lang. May 78 minutos pa kami para ubuso ni ang isang kaha. Pwede pa makadugang 3-4 ka bakit Pwede pa. No. Especially kung may upod ka nga ikaw nga bangka, saya na todo inom. Pwede, Correct. Pero, importante, nagamamat ang tahalog. Hindi lang mabuligan ang aton sa mga negosyo. Kundi, advantage man sa aton sa mga trabahante. Especially puli man sa out of town. Kaya ang province, alas 12, ang curfew mo. Okay. Hindi pa sila bala madakpan, hindi pa sila magudlayan, magpauli pa sa kansa nila ka mga pulutan. Hindi mangin rason sang aksidente. Kuno gahabdan nga na aksidente. Kami dusmo kami to sa dalan kaya nagadalit kami para hindi maabdan curfew. Subong hindi na marason. Yes. Kaya pagka alas 10, pwede na kapanira, amat-amat na muking-muking kung wala na sa lakyan ang mga empleyado para hindi maabdan curfew, kag hindi maabdan delikado sa dalan. Pero din sa may bahin, sang Old City Hall, di wala sa nere, kadamo, pwede sang tawo, especially mga trabahante, kaya nagakwan, di sila nagabasyada, di sila sang dalan. Di kung basyada, dahil hindi ginaya mo ang tapan mo, kay para intact yun ba ng pundasyon, di arin sila sa may pihak na mga dalan, lapit na lang ginhimo din nila 4 ka lane. Pero sufficient na di makalabay ang mga salakyan
kabay pa hindi lang pagparkingan kaya amo nang rason kis amo nga bisan ano kalapad sang dalan kag kung one way na be wala gyapon pulos kay ga pinagusto parking ang mga pribado nga salakyan ng iba nag-double park pa. Oh. Otro man ka namin ilusion kita sa mga barker kaya balon kanila nga pwede lang na mag-park mama pwede lang na mag-park pagbalik mo gasanding ng traffic enforcer sa salakyan. Kasi wala may mo ang ano man din nabulit mo sa barker. Oh. Kaya bala nila kayo si ma'am daw na kainingan niya daw lain to iligan ko bantay mo kapasugot lang ni mag-double park subong lain dili na ka duty. Gani. Eh mayo ko amutan niya kasang penalty. Pariyo so na bala nga gin sa angga pa isol bala balon na lang isol sige isol dugay malagpok. Lagpok na. May isolan ka na gali ang balon ka lang nga si ma'am nagsalig ka man sa ako niya ay nano na. Ni mama ng kapiso, yata gusto ko. Kaya ako nga nakamudlay, mag-salig. Kaya dapat, kung ikaw driver, tanaw ka man, kasi may side mirror ka man, may rear view mirror ka man, kaya sila, kapoy mo na sa bilungad lang, o piso, ay. Ang unang ubra nila, mapon na 5 kapisos, kapoy mo na sila kisa hindi ka din magsalig. May ari man dito sa generic, mga JOs, mga panilhig nila. Daton siniya dala noon, tikis agabi ng duty nila para konsiderasyon man, avoid sa init, kung adlaw, kag avoid sa sulit sa ila trabaho. Mangod nga kung adlaw mo nang yapon, damo tawo, bago lang nila nasiligan, pagbalikid liwat, may basura na. Kaya ara na yung stupad ang basurahan, hindi pa ma-shot, pabayaan lang. Kagkadamo, hindi sa pasaway, pero may nalabyan kami bilang ginan ni Papa. Ambot mo nga pamati ni subong ang ido ko. Kaya may nalabyan kami sa may lakson, nila sa may seda, dapat lang ang crossing, action ere. Ang ido, gatabok sa dalan, gatungtong pa sa pedestrian lane. Wow! Mayo pang ido. Damay buot, no? Damay buot ido, no? Oo, pero kung ari ang mga kakso natin may buot, may kuminsaron, may kumpleto man nila bakuna kung sa pasaway pa mo. Na kita kupad ang pedestrian lane, hindi pa sa tiyak ng panapa matabo. Si Mayo pa itong idohoro na kapamili sa mga direko sa pedestrian lane na may kumabungguan ko. At sa insurance ko. Kagawin na, buto ko pedestrian lane siya matabok to, ship ticket sa'yo mo. Oo, na alang-alang. Sabi picture kanina mo, kiyatani namin, wala itong pag-good vibes. No. Tampa, bala sa mga tao kung nagkapasaway. Nga hindi dapat mag-jaywalking. Ambot may ari kita ordinansa, di bala sa NEREC, sa sabat, nga no jaywalking. Yes. Sabi nga di, ano bala pag-implementar, kinaisalang kasi mana pagkatapos. Sunod, wala naman. Gani? Dito son ko maano naman na, maukaya naman na, liwat, implementar naman, duminto anay. Duminto anay lang, tapos isa kasi mana. Amo naman na yun pag-implementar. Tapos, pagkatapos, 2 kasi mana, wala naman. Kaya mo nang good life sa Pinoy, kaya kadamo sa gina-implementar para mapaayo ang aton sininga komunidad, ang aton sininga palibot. Galing without na cooperation sa mga pumuluyo, wala niya yapon, muna chansa mag-champion Gani? wala naging nag-coopera. Kadamo, sa na-notice, kapag yung mga jeepney drivers, nga lang, nag-pinagusto na sila iyaya. Kapasaka sa ila sini nga pasahero. Imbes nga 70% lang aso. Dukulang na lang magsabakay ang iban nga mga kwan. Ang iban nga mga pasahero, dugay mareklamo ng iban nga ginanusnos na tong iya abaga, ang siyak nga abaga. Dili naman ni mauso mga pickpocket daw mo. Balik naman ang operasyon sa mga pickpocket. May kingig na pinagusto mga jeep. Ambot ko nga doon sa niya mga otoridad, wala man kita-kita, wala man kita may nabatian, nga gina-follow up, stricto implement ba niya. Pero at the same time, naintindihan pa man, kaya hindi mo lang naabunan niya nasaway sa aton sa mga kapulisan, sa aton sa mga task force disiplina, isa ginalita-lita man sang iban, nga kung wala sa may manugbantay, hala, sige, imbis nga isa na lang dapat makapungko, 3 pa sa atas, dasok. Amo nang budlay sa Pinoy, amo nang budlay sa aton, kaya kung nagaling sitwasyon, basulon pa na sa kung CEO din ang mga natungdan. Pero kung maghalog-halog, aboso man. Pero wala ko dalapot ya. Amo nang klaro. Amo nang klaro. Yes. Sabi, ari na, damo na sinere ko. Halin, bibala, like sa SMB, damo na sa mga
empleyado nga nakatlakas na kagapangita ng sakyan para makauli o kapauli naman sa tagsan nila ka mga puluyan kag pila ka oras sa tulog hindi na ka mo magpasaway kay pila na lang ka oras sa tulog pwede na ka maliwat sa duwa kay alas 4 pwede na ka duwa so 11 to 4 ang aton na curfew hindi nyo lang pag-abusara kay para na wala na rason sa reklamo naman pag rason naman sa magsira ang mga establishments pila man yapon ka mga action naton madulaan sa trabaho tungod dira. Kumaga lang na the effect domino effect wala. Kung maapektuhan ang sa pinakataas, siyempre kaduwa sa tatlo ka apat dira as sa pinakadalom maapektuhan gid sa Japon. So kapay pa nga patihon ta gid ang health and safety protocol hindi magsalig nga nagadutay na ang COVID-19 cases na ma-record naton sa matag adlaw hindi na kita maghulap pang magbalik kita sa malalaman nga sitwasyon na. Para sa observation report, inisi action Eden Aboto. Bantayan na lang karon ang dugang panaton ng mga balita at aton pagbalik rito. Ang dinggawan sa pinasa, laputon pa kang amon balita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Kamakulot, aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kila Aksidente Boso. Una pa rin na ang report sa ito sa Patrol 2, sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na karon sa Aksidente Boso sa natipo niya sini nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sang aton nga mga kapulisan. Kinatamyaw ta mga dira, happy ni sinin lang kay Ray Yungko Ray Yungko, salamat gid. Tamyaw ya si Nong Rodi Laman Kay GBL Lontayaw da may gabigid. Kay Rogelyn Rihida Adlong. Tamyaw lang si Baby Yoki Gasapo gapamati man Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Kag Elizabeth Malaka Gamala mayong gabigid. Sa kay Kent Bulakha Wanisa dira sa Barangay Handumanan. Tamyaw lang si Choy Pancho Wanisa sa Florenceville sa Division Barangay Tangog. Alin na kay Toto Kent Bulakha Wanisa. Kay P. John Grijaldo, tamyayo lang si Madam Krish dira sa Sumag. Alin kay P. John Grijaldo. Nagapaurok-urok man. Kay Bergie Ligaspi Coloso da. God bless sa imo. Si Milili Oligos ang Tangog. Dira tamyayo lang si Madam Vanessa Star Mayo, Jinky Jalagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Inday Blasa, check attendance lang. Sila ni Hinson Ipson o si Buyeta Hilasyo. Tamyayo lang pamilya Luko da sa may Himamaylan City sa Mahalang from Boyet Lucio. Sakay Inday Ian Lu. Sakay Inday Ian Lu da halong ka lang kag God bless sa imo. Sakay Kuya presidente namon sa Eagles Club si Kuya Galimba si RTG. Wow, RTG for short. Si Kuya RTG. Sa mga kuyata opisyales ka mga miyembro sa Bacolod Eagles Club, kinatamyaw talang kamo dira may lang pagpaurok-urok Pamilya Claraga dira sa Valladolid kag pamilya Lua. Pamilya Salgado sa mga taga Purok Apsi, Malipayon. Tamyaw kamo ni Ian Lo sang Doha, Qatar. Oy paring kinano sa kadras Tokyo, Japan, may gabi dira si mo pare. Sa kay Bida Abaw, sa kay Baha dira sa Tangob Crossing 8, Homa Lumina. Kay Diding Alohamiento, Noel Magbanwa Lapos, nagapaurok-urok Sa kay Ben Duran and the family, uy kay Kuya Ramram Roho da, may gabigid kay Kuya Ramram Roho, ara siya, pa-check attendance man, hindi man siya mapolihi kay El Presidente. RTG ay puwerte daw mahuya man taba.
Check na lang mga report na gikan sa ato sa mga correspondent around the report live gikan sa area sang Cadiz, Escalante, Sagay. Nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Bao si Kuya Michael Miranda, hindi pa magpaulihin, no? Sa kay Kuya Michael Miranda, may gabi ka kay Donald Kabasag, amo man kay Manjo Arnejo. Nagpamati gid sa aton sa nga pagpangalaga. Standby man sa report kay Dugay ni Aksyon Nelson Patenyo, nagadala naman sang report gikan sa area sang San Carlos, area sang Toboso, Calatrava. Si Aksyon Arlo Tikar nga ginapaabot nagligad pa nga adlaw, hindi man sa kasulod, no? Nang tabo kay Toto Arlo Tikar, kung ugto ara siya, pero kung gabi sa Action Night Patrol, wa siya, no? Nida Bilote Olarte da, no? May gabi gid kay Nida Bilote Olarte. Ara gid siya, ga paurok-urok siya sa Action Night Patrol program. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Roger Gote, Plan number 3 sa report, Jer. May gabi, musta? Yes, Action Direct, maing gabi sa mga action na okay gid naka Ganit? ano gan tawag niya man. Nakarimidyo ah. Alam mo ng term ah. Nakarimidyo ah. Dawa gurugurong ang huli mo subong da. Naka-remedyo ba pwerte ba daw? Daw, ano man? Daw, Pero okay lang ah. okay lang. Mayan na sa mga masilingan mayang ganit mo. Ito kalaway, tanawon, awan matian. Mayo nga remedyo ah. Medyo mild lang ba? Mild. Naman ang tirada. Medyo mild na mild. Kung parang sa kinakaroon nga full swing daw ka konsuman. Oo, dami ka na lang ikay daw ka. Amat-mata lang. Kuha na mata-mata lang ng mga kliyente mo kang mga asset mo da. Hindi na paggagulpiya kay basi ko malumos blaw. Amo. Budlay kung mga gulpihan sa basi malumos ta. Budlay na nagkaroon nga bakit blakon ipis nga mula sila lang nga kwarta na nangin bato pa. Naman nagtira. Daw makakon pa nagkaroon tawag nga Mapurnada. Mabulol aso pa sunirik. Pornada. Ayo di purma. Kayuhan na gina daw manangalang pa. Sus. Bugid. Ilay, ano nga daw hindi siya magtingog ako. Sino na? Ara na. Ang imo diya nga signa sa ako yung sa do ka klaro pas palabuton mo. Oo, ganun mo. Mga ako diya kaya ang ako nga amo na yung nga silikod na sunduin. Bagpupon ko na ni. For a change naman. Pigaw ang kanya eh. For a change naman. Pigaw ang nga akbot. Nga po magdawat siya daw o magdaho siya daw maiman kung daw magserbisyo daw pigaw. Doon na pasibangdan pang di mayo nga serbisyo. Gani. Sino nga pagkapagita na bago guro ah. Di mo gini kay bulong ka naman dirugay aksyonerek ang gamit. Nagapagita mga aksyonerek kaya nga serbisyuhan. Tignan lang mga asset mo daw pag-iuon mo para magbago ng gamit mo na. Steady force naman. Bulong ka naman. Damo man ako mas sponsor sa imo na da. Christmas time na naman. Christmas time is a Christmas gift mo. It is tawag lang ang ipabot sa abundant blessing. Ang abundansya nga mga pagpakamayo na aksyonerek ang maabot na. Abundansya nga kayuhan ah. Abundansya nga kayuhan. Correcto. So, mga balita aksyonerek ato, sila nga madulong man. Ang sa syudad ng Escalante may surrender naman ito armas aksyonerek. Sako ba? Oo, sako. Ganyan ila surrender armas to. May kay muna sila yung balang
ang kumpiyansa sa mga pumuluyo sa pulis. Aragin. Kita balik ni dispida mo yung mga replacement ba, no? Oo, gani man. Di mo man yung isa nga ginapasalamatan sa kay man kung mayo ang isa sa syudad sa amon taga mayo question order plus pag-itake ka man nabalsilbi lang at ikambag-ambag malang nasang natawag na contribution na sunerit nga hindi daya maglala ang krimen isa ka lugar hindi man lang na sila nga sa syudad lang sa Islante kaya man dito rin dahil nga armas ni nga may bala pa kung gamiton na isa katutuhan, di malang sila nga sa surat sa Islante pwede gamiton, pwede masakadit, pwede masakagay. Kaya muna nga mayo ganyan niya nakuha na. Actually, kagabi ini nakuha sa kapulisan ako gi-surrender. Ini kapay pila sila nga tokhang kontra-illegal nga pusil. At pag-recover sa imediate na sa gabi sa may sitio Lunisan sa Barangay Cervantes, Ciudad ng Iskirante. Ang report nga ining lost firearms in turnover ini sa isa ka persona gikilala kay Sultan Piros. 52 anyos sa edad, residente man sa sitio Lunisan, Barangay Cervantes. Ang report aksyoneres nga voluntaryo ni ang agin surrender kahit sa iya daw ay nagigman siyang kinanglan kay man ang iya kiniyang ati sa kapulisan mas safety ni nga armas aksyoneres. So ano ni armas? Ang armas ni aksyoneres ati kung siya improvised shotgun may isa ka time combination ng 12-gauge shotgun. Amo na yung gin turnover. So, gindaho ini Police Senior Master Sergeant Russell Joseph Canoy, kapunan na Police Staff Sergeant Bernard Tiro, kag Police Staff Sergeant Ebenezer John Diorki. Sa dalog sa supervision, siya po ni Police Lieutenant Heljan Dispi, kag ang mga na-recover nga ini tiara naging safety na kasi turnover manexioneris mo sa Firearms and Explosive Division sa katot kining Negros Occidental Police Provincial Office ka. Sa dugang natin mga balita diriya sa may siyudad sa Cadiz Exoneris may tatlo man in Exoneris sa mga sari-sari nga mga armas i-declare niya nga nadula pa report ini kahapon sang isa ka nagaparanggihan sining armas ang nagpa-record sila mga alas 11 media sa hapon ako sa aga kay nanay o gikilala kay Leopoldo Batigas Ibalyadulid 68 anyos edad. Nagtiro sa iya kini nga pagpahayag based sa blatter nga personal siya nga nagkanto agod nga ipa-record nga ang iya sining armas nagkaladula ini sang time sa tong Bagyong Yolanda pa 2013. Sige pa declare mo. Dugay nagli. Anong armas na Armas generic isa ka caliber 45 pistol nga Colt. Isa ka 38 caliber revolver nga Smith & Wesson. Urig. Kat isa ka big 9mm pistol. Muna iya sing armas kasi sa iya during sang Typhoon Yolanda Santo nadula ini so gin pa declare yan karon nga nadula kay manaksoneris nagatag naman sang ganini abiso ang kapulisan na kung may mga armas nga naka-record giraan kag nasun wala na ginrinyo kuha na o kung ma-secure sa warrant ang pulis agod nga ini aksyonerik nga armas ang ma-search sa puluyan sa nagaparagya. So, ginimo yan para nga para aksyonerik nga maka-declare nga wala na sa iya ang armas. So, ang duwa ka mga barangay di Galician sa Cadiz kina-congratulate naton. Dahil drug-cleared barangay na talaga sa gin-declare bala sa PDEA Region 6.
gipatigayon nga evaluation, regional evaluation. Ang barangay Zone 5, barangay Kapitan, ano ganing first name ni Kapitan Jula. And then, barangay Kapitan Toto Mirabi sa barangay Bangkiruhan. Okay. Dito sa kay Police Lieutenant Colonel Lake DCR nga ang sa ating dito barangay sa Bilog nga Syudad sa Cadiz, may siyam na talang ka barangay nga naging cleared sa drugs sa PDEA Action Erect. Boda mo Kaya na. sa City Trapper ya, the only barangay Zone 5 pa lang ang na-declare na drug cleared, no? Okay. Or drug free. So, amo ni ang igla sini nga lantaw kasi dapat ang mga barangay official kay mga pumuluyo himo actioneres ng ila sini nga pag-maintain bala o sang pagbantay sa palibot nga kinahanglan wala na sa may magsulod nga droga. Correct. Sa sinanga barangay kasi drug cleared sila nga gindeclare sa PDEA kag nakapasar sila sa evaluation. Okay. Kag gipresent sila sa direct. So na gina-congratulate nato na si Kapitan Toto Mirabi. Oh. Si Pari Toto gapawati kini permisaton. Okay. Dira si kung isa protection status niya pre basi kung gusto ka magkaon ka sa kanto ni kay naguto ko di kasago galing kay tawa wala gid na tinpo bla. Grabe, no? Ito kung buwas mga text siya kasi transfer ka na buwas kasi kung ma-text siya kung kumuha pa mati siya ka ma-text siya niya pre buwas at mahuya man sa kung siya kantuan. Wow. Matik na. Ang kasag sa buong doon. Abot kung tabok sa mong kasag, ha? Perfect ka tabok galing kay Baw. Ang presyo action erect sa mong kasag pwerte man. Mahal, no? Tag 350, 380 man. 450 ang kilo. Pila? 450 Wow, ang kilo. grabe, no? Oo, nga naan nga di mo na makaon ng alukabas na, ang unod mo lang ba? Oo. Gamay mo lang unod sa bulsa mo, hindi ka lang mapabinturara na si kasag kay Baw. Pero tigil ka mahal, action direct. Nagkataas ang demand, sabi sa Kasag? nabalang ilab lang nga gina-export bala o gina-export na kakodlay nabalang utod diya na. Crab meat? Oo, naan na muna, crab meat, sabag na. I-export na nila, eh. Oo, ganit mo na nga nagtaas ang demand, nagmahal ang presyo, asos nagmahal man ang kuha sa kaning di sa mga mananagat ng kasag. Sus. At ikaw di nga lari ka nagindi sa puno nga mabakal ka, si mahal man lahat lagi. Ay kung di ka pa siya tukos ang mahal, baligya man ito sa kaning. Oo, mugid. Oo, kuhaon man. Utod si Action Roger. Natin mo na isang ang presyo, gani, basta laka nga parangwaon, laki ni kasag. Ni kasag sa mo, grabe mo. Tag 380, tag 400, sa gusto tamban ni Action Roger. Isa, nami pa kaon kasag ko isa. Hindi ka na magkaon kasag. Banite kung magbakal ka ba ng tambok, magkabisay magmahal siya. Kung tambok, at least, maulian ang imo sining ginbakal. No? Ako sa totoo lang, kung may pagkaon ko yung nauyunan, kung may kwarta man lang ko, bisan mahal siya, baklon ko na, Action Roger. Jer? Tamura sa direct eh. Oo. Ngati kung daw lang alam mo lang budget mo, makakag ka pa. Oo, pero kung may unod ka dyan bulsa ta, Laing ano gidya. malang na dyan, hindi mo na pwede nga ang imo yung himuksitan, ang imo na sa kalibo. Hindi mo na may kuwisan, baka mo ginayakasag. Correct. Kaya parang himuksitan ka sa sangka. Ganun ka pa man, Koto? Baka text pare Toto Mirabe kay Kapitan Toto Mirabe kay Mante drug cleared ang iya barangay. Congratulations sa kapte mo. May paman pa. Mahuya man ta na balibaran. Wow, pwede ka. Ga. Gapa mangkot si Sermon Lopez, so sininya, Mr. Blasiyuno, bla? Sininya, ti, musta ang chorizo ni Action Roger, nikote, wala patakatilaw niya, namit ang chorizo ni Action Roger. Si Sir Iliber. Sir Iliber, ka pumati sa si Sir Iliber, subong sa may Bata? sa may
parang kay bata. Ati, laban-laban na Di mapamana. pa kay ang ako nga magad ka pagpagsinerek ka pag-dispose pa siya. Oo. Di ko makuha naman na ang makulekt naman to ang nagigad nga pag-dispose. Makuha naman sila, makanto naman sila. Hindi na naguro yan, basi kung makakilinig kita ngayong sugid, bagay ganyan sugid, mas kilawan gid para nga mas kasugid pa kita. Okay, kung ang sugid, ganing way mo tilawan, ang gawas na sugid-sugid. Amo. Wala nagtirada, sugid-sugid ka man lang kay way mangli. Pero kung makatilaw ka din, hindi na yung sugid. Kundi nga, pwede ka na gidya ka panugid. Correct. Mula. May gabi na kay Sir Eliber, ha? Si Mr. Eliber. May tagyan si Sir na siya. Nasa Eliber Frozen. Siling ni Sherman Lopez niya, the best na ang chorizo di Cebu. Medyo spicy. Bala namit ka na mo. Spicy gini mo. May arasa may spicy. Spicy gito na namon mo. Ito sana, basta pamana niya na spicy niya. Tagag-aksyonerik ang pamang spicy. Dito may tapat to siya ganinang daw lagko na blang lagba. Ganing nga, libuto na. Anong sausage? Yung... Kwan. Embutido. Kasi mo laba. Embutido. Akong gamay, chorizo. Ha? Laba, lang ipahid na kuno ka laba. Ay, ano na saya? Basta embutido rin, di. Kung gamay, chorizo, kung dako, embutido. Ayo, ngubra nga to. Teka balik uso, wali nga doon niya nga. Istorya tadi sa prosen ni Sir Eliber, no, lain-lain mo nga makantuan, di man? Gani. Basta importante nga namin ang prosen po sa migot na sa bata. Embutido, Leo. Embutido. Namin kaya sa tinlos, lukaryam la. Ay, gani. Dinamit na. Munang namin pag inaksinere. So, mo na lang nga report, na-report, mangkutani kay Sir Eliber ba, bro? Di pa dumduman ta ko na nugin ka namin. Way pa, hindi pa ta ka kongin. Oo. Wala sila hindi pa ko sure. Oo. Hindi pa ko sure. Ate ko ni ka sure, pwede sa kapalapat ka, lapit ng bata di sa Burgos Lacson. Yung delivery, ito biyabay sa action area, kaya isang kwanto ginahambal itong kwanto chorizo di Cebu. Oo. Mabalanta na. Mabalanta na. Laton ta lang ah. Wala ka lang ah. Kasi may matupagi na. Sige. Ako na sa nere ka, sa tima daw lang ang report, kaya parahin na ginangamon din vaccination man sa syudad sa kanil na bunubo na kami di jet set na nangamon din total case sa kurasibo nga tato. Okay. Ito, lang syudad sa sagay mo. Tinubo na kita galing kay kinanglan, hindi man ka magkumpiyansa. Kay ini sana pagnubo, pasalamatan talanggit. Damay pa nga sa Disyembre, ligwa-ligwa na gimnasyoner kaya para makaluligwa man nga ang iban to nga mga pamilya mo nga sa ibang lugar, pwede na nimo makaupod na sa Disyembre kung nakapuro pamasyar na. Yes. Okay. At least siya ay natanati. Bulo ko naman kung magkanto na sa ako na aksyonere, kang ako mga prinsip, mga lalagi na sa ako niya, sikanugod bla kung hindi lang kanto blaw. Sige, madalag na tumboy mo man mo. Kanto, dabot-abot ka, di ba? Hindi mo bit-bit siya pa sa lubong. Ano ka man mo, no? Hindi wala. Normal na. Hindi kayo na na mo, nagkagawian na nga medyo maiway ko na sila plastada. Lap gips. Ito yung politikado. Mo na ginaintindi mo na lang sitwasyon, taksonera ka. So, muna ganun kasi sa 18, ko kay Mixes, rin ko ang dalon, tagid pabakulod, rin ko ang van, kay ko kay ang kunang auto gamay. Ang van para nga si pagpuli sa bastante. Puno. Bastante. Udo init ulo mo, ulamit ta kanter kay Toto Albic Poyo para sigurado nang gid. Wala na karoon ka
sa Tualbe kaya sulon ta pa. Oh, kanter ini tracking. Kada bulan ga hapit kina Tualbe. Ay, to. Ako sa paya pagka pisan chuchu. Sa ako nyo ba si kapit, yung dadari mo sa kusa sa Bacolod daw? Adi ka hapit sa kayo siya may ginapamangkot sa mo. Okay. Sa pamangkot ba di ikaw magkuto niya makanga ti Bacolod man. Hindi rin sa akon sa Addis ah. Tapos pamangkot, may duhol there na mo. Yes, salamat niya sa ibong impormasyon Mukulo pang apilan daw No? Matik na yan, matik. Sige, kaya hindi naman na natin kinaglan pa nga i-ambal at kanere ka. Oo, ato na. Ito na ya, para marami inato naman nato na. Ato na yan. Artidligi, pinipinanda. Kapulay pa kung sige mo nagka-Bulgar, kaya ba? Sibla ko sunod lang iban, blau. Gani man siya, di ba? Ito racket, Roger, soton tabi. Sotay mo na mo. Katuwa talaga na trotamyan ni Roger na. Kasi mo kalimidyo man tanaw. Sige. Wala sinere ka. Nakabulubing ka lagi tayo jutay. Okay, bansi ka tayo mo. Di ako na may mga unexpected kag mga expected. At siya aragin ko. Correct. Aragin na yan. So, Albert boy. Dugangi. Mayroong sabi na to, Albert ka. Ako na pumatay sa taon kaya si mami niya bla si Councilor Bambo Boy. Ako na pumatay si Councilor sa kagabi. Swerte ginatamyo at mga sinere kaya maay magpumatay kay Toto George Ributon. Di kay Migulando Bacoya sa power trip niya daw. Kung isa hindi na kami panlay-layiran ba? Ikaw siya, haragi ko mo yan. Labi lagi ko rin, gubat bracket motor ko kakuan, di kantuan tagbuti ko di. Due time lang ang lahit na ko di, libre. So, muna mga tirada na sa guma, kung isa bago-bago pa na lasa. Lulingon na sa pangayo mo. Pamati. Hindi, kabalo ka sineri ka rason niya nila. Lagi niya, basta malingaw kami nga, Jer. Muna nga mong berasyago, maluan kami sa tao nga gagagapit ng kalipayan. Hosto? Okay. Gusto na. Kagusto na. Taga, sikap Marili Diaz kasi Mr. Jonathan Diaz. Taga tamyaw mo kita. Arasa. Timo na nga dalon ko ginangako tirakyan kahit si kabalo ko duwag sako ginanaguro. Mahalaban. At tinaban-laban mo ginagawa tiba-tiba kita ni kasi Mr. Jonathan Diaz nga pumatay mo na Jonathan Diaz Jr. Si Sir Jonathan Diaz Jr. Ako nga na pumatay mo sa ato ng Amerika. Tapos nga report, balita, informasyon sa ato siling pagdulong sa paborita direktal diri sa may syudad ng Kato. Ato mga kaaksyon, di man kamo sa Pinas. Lambuton kamo sa hamon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Nandito sa aksyon, Roger Gutem ng report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Daghang salamat gid aksyon na Roger Gutib live report gikan sa Cavite City. Dala ang sagay kag syudad sa Escalante. Tanbay sa report action ng sulputin apatin nyo Nagabi dala kay Nida Bilote Olarte, kay Marisol Ticao, Francisco Guangco, kay Ronald Tolosa Armones, sa kay Butchoy, may gabigit, Winston Goles na may gabigit kay Teresa Oliveros, dala sa Purok Santor Mandalagan, kinatamya ko mandala si Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr., sang Purok Santor Mandalagan, ka monitor mo na sa ato no? Kay Cherlins Arnaez, Noel Amar, Star Mayo may gabigit niya katilaw na Cocina Chorizo di Cebu, dirigin bay sa Chicago sa Asian Market, pero mas namit ang chorizo sa aton Bacolod. Yes, Madam Star Mayo. Noel Amar may gabi Nami ko nung spicy pagid ang imbutido. Ay, puwerte. Sige, alin sa report na Aksyon Roger Gutim, sa naman na report ni Aksyon Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon.
Aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa aksyon sa report ninyo sa tipon nga mga police report. Aksyon, may gabi, please kami. Yes, aksyon na Eric, mayong gabi man, no, da antes ta nag kadto di sa aton sining mouthpiece ang aton telepono gin ano ko anay gin plastar ko anay to ang akon monitor to kay ang akon dia monitor ya do lain yang gatsulod. Basta kulang na santina kag kulang na sa kwan. Baklib la kwan erni barong ang tinabla. Ina. Oh. Para may signal ya. Hindi ako lang payunin lang sa signal na ko sa dead spot bla. Amo gani gagaw ang in-check di mo ti para ma-tune in kumayo kag daw. Kay magsan off tayo in-check so magasunod mo. Mo gani kapabot gani ko may mambal nga welcome to China. Ayo di purma. Ay na. Ate okay na-adjust mo na. Ati parang klaro gid sang imo sining baby face dire Good. Si Commander number 1 fan club ko namo ti kambal nga daw nagniwang si Aksyon ni Ricaw. Multi ga kuan ng mo ga reduce kaon kasi una pala kaon no subong wala na sa kakaon mayo ka wala maginakaon mo. Ano bikita mo ba hanggang ngaw? Mugid. Hindi lang kami sa baba ang Tanan-tanan ti damo mga pangayo man ti atag na ikaon mo. Amo gani man. Regards lang ko to kay Mrs. mo, nga ni Mrs. mo kanil lipat ko. Si Juicy, yung monitor sa via YouTube na lang ti sa YouTube lang na si Mrs. mo Di sa subong klaro kayo. Di sa subong arada. Aras gamay nga kwarto, manog pauway na mo. Puro Facebook lang sa, okay na. Oh my gani man ti klaro kayo. Sige, hanap na. TV namon nga 90 inches diyo, gin padakaan pagit mo. Abaw. Grabe. Tito ko na ito, tilo na akong guwas na. No? Pila kay mga storya sang naman. Bisan dako-dako unta pa no, wala naguro maglalis ta. Wala naman na kasi niya sugid man na, wala man natupa. Amo gani. Do para YouTube lang ligad gabi nga ambal mo blang bisan no kanami kuno sa pagkaon kundi tilawan las ay ginayama. Laban gid ka way kay sugid Lain ko matilawan. Regards da kay paring Roger da tilasay na imo pagkaon daw ay sampol. Way pa na sampol na kay sigurado na manamit na. Ti dali na lang. Number your days na lang basi magdala na sa blada sa tigom-tigom tada, no? Ati laban na makadto na di sa may simple na sa. Gani man tindi gid sa malipat. Kay parang hindi sa balon nga lasay tong iya nga ginapabugal da sa kades. Correct. Sige. Sige. Ti dari pagid action ni Rico damo ga pamangkot sa amon dio. Ti merada nga ginambal nga bound traveler from Agi sa Silay may ispas ti pamangkot namon di damo ga pamangkot sa amon di kay kung kaysa malayo kami sa impormasyon dire kay may boundary kami di sa may syudad sang San Carlos anong requirements namon dayaman sa ano dire sa San Carlos kay ti lapit na December damo na mapauli mo pulis sa din. Diri makasulod sa Negros Occidental sa Oriental. Way naman pakita ka lang vaccination card mo nga fully vaccinated. Way naman ang problema. Mo gali? Way naman na ya. Ati pwede na gali. Ang tawag mo nga espasya sa kuan na ya, si aeroplano. Airport? Airport na ya. Ti bumaghalik ka lang sa San Carlos kung di ka mamakadto ya sa Bacolod. Way naman problema. So ti pa balot ato nga wala na magali requirements kay December may mga activities di may mga tipon-tipon at least kabalo sila nga ti vaccination card na lang kinalanon okay na ya vaccination card pabalo ka lang fully vaccinated ka wala na problema. Okay so umayo kay nakabalota kay at least marilita man na action ni Reketi ang iban di doga duwa magwa pa lindi sa norte kati amon di lapit kami dan di boundary pakadto sa oriental mo. Gani. Di wala problema. Ang oriental gani sa mundo okay naman sa mga oriental man. Amo man gani. Man tinapabot na gani namon kay ti December halos kita tanan nagapabot nga kung may mga pamilya talin sa
Oriental makasulod pud sa Negros kag balik sa Oriental action erect, no? Correct. So ti sa iba naton nga balita action rito ang Calatrava, Tubuso kag ang aton sini nga syudad sa San Carlos, ang aton sini kapulisan daw medyo nakarelax karon nga adlaw. Wala sa mga dalagko man nga mga nabalhag sa opisyal nga blatter entry. Sa aton sini kapulisan daw enjoy man sila, lipay man sila. Kaya ti makapaway sila bisan makadali man lang. Gani. Ti gina sa San Carlos dito, may ginablisingan nga tatlo tanan ka mga patrol car dito sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan rather, kag ang si City Administrator Attorney Estefanio Libutan Jr., ang representative ni Mayor Gustilo dito kay nasa San Carlos sa Katedral, gitlisingan ni ang isa ka 8-seater nga brand new Toyota Innova Action Erect. Okay. No? Ang kagang duha ka unit sang 4x2 kag 4x4 nga Toyota Hilux daw naka-level up na gitsubong ang aton sini nga mga kapulisan. Mayigid. Kay kun madumduman ko Action Erect nakadto ko das Bacolod. May napitan kami da sa Don Salvador nga nagdulog ko kay nagbulig kuya tulod sila patrol. Ahoy. Mga patrol ka sa proseso na mga dilapidated na sa mo. Oo, pusbuto na ang ano. Pusbuto na ilang mga patrol. Timanikid ang level up na ni subong sila ho. Very good gina. Dasig na ni sa responde. Do nga ngamon sinidiri nga area sa may San Carlos. Ang main transportation namon diri pidikab pero tisubong gagutok ng dalan kay damo na slakyan. Temo ni subong kay ilang mga brand new nga mga sakyanan ilan na ni ginagamit sa mga layo nga mga lugar. Okay. Ti makabulig-bulig na ni sila panakop sa mga tulisanda sa siyudad sa San Carlos kay tingere sa San Carlos pa Action Erect na medyo malayo labi nagigad to kaskudkod ba layo. Itong groundbreaking sa El Cacto sa Arme. Perting layo hindi magwanta to. Well anyway, so muna Action Erect no ang pila ka mga impormasyon kag balita naton nga nakuha diri sa may First District sa Negros Occidental. No, cover nato ang San Carlos, Tubuso kag Calatrava. So far so good sa sini nga mga tinion ti may buwas pa man bantayan naton ang pila ka mga opisyal nga nabalhag sa blatter entry sa aton sini nga mga kapulisan Action Erect. No? Mga balita para sa Action Night Patrol, Action Nelson Pateño, mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon Radyo. Salamat kit Action Nelson Pateño, maturutawhay ang area sang San Carlos sa Calatrava kag Tubuso. Paglo sa tong report Action Nelson nga pag blessing sang tatlo ka mga patrol car sang San Carlos PNP. May gabi dira sa kay Joselito Flores Tagalog Senior. Aba, Joselito Tagalog ang monitor sa ato no. Si Mrs. Seda may gabi gida. Maman kay Mark Ski Precalin Girolio. Nagabi man dira sa kay Maninoy Maing kay Manina Chari Salvacion sa La Carlota. Dugangan ta ang aton Cinema Action Balita. Pagkatapos lang sa ito sila importante nga mga pahibalo. Ang report na Action na Boso kay na ginadulong si Sakalwan sang D3 Vayo. Ang pinakabago karon. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw,
kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balitang Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bapos sa mag-file ito my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamog isa natabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod
ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga Pag-ibon ni Butcher sang Germany. Pabalik kita, pabalik naton, balik ka report Action Eden, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This news... Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon
nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis gina pangtiro gina pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis gina pangtiro gina pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para monitor man sa atos may malagad. Sakay Mimay Lirazanda may nga bigid ha. Manan dira nga pag paurok-urok pamati. Sakay Eva kag Joel Sangkuan Kids. Manan dira nga pagpaurok-urok man sang Jigs Marketing. Balikan ta si Action na Eden Aboso. Action Night Patrol Field Reports. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Action na din, line number 3, please come in. Action Eric naglambot sa 3,400 pesos na balor sa ginasuspetso ni Shabu. Nakuha naman sa isa ka persona sa bypass operation yung patigayan sa Kabankalan PNP sa barangay Hilamunan, syudad sa Kabankalan. Nagpangin kilala kay Sir Castel, 29 anyos ang edad, kag residente man sang nasambit na lugar. Kupod sa Kabankalan PNP ang Regional Mobile Force Battalion 6 kag nakuha sa iya ang anong tanan ka plastic sa chase ng ginasuspetso ni Shabu kag iban pang drug paraphernalia. Si Castel ang pinakaroon sa custodial facility sa Kabankalan na PNP. Para sa balita halin sa patrol, Action Eden Aboso, mga ka-aksyon, din ka man ka pinasilabuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Kahit ka. There you have it. Nakabukusan naman nga pagpalagad sa Action Night Patrol program sa Miyerkules nga edisyon. Magabalik ini buwas Huwebes. Aton sa mga patrol unit reporters in action nga napalagad yung gabi sa Action Nelsor Pateño, Action Roger Gutib, Action Eden Amoso. Ato nga piloto sa patrol to Action Ninyo Bugina. News Center Action An Defensor. Technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup Security Guard Tunong Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Ciudad Sangbago. Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kasama Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio Bacolod. Mga ka-aksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!